The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga agablagawain sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, last Sunday of the month of July, no? Ang ato sa inyong pagpangalagad gyapon diri sa Kapihan sa Aksyon, upod sa inyong lagad Aksyon Boy Duran. Ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, ang Dr. Alfred's yo kag karon nga aga na schedule naton nga mga bisita dire ang aton sini nga kongresista sang siyudad sang Bacolod, no? I think this is the first time nga nangin bisita ta siya dire after sang May 2022 nga election, no? Ti ang aton sini nga Congress, ang kongreso naton nagsugod na ang 19th Congress sang July 25, no? Mamangkot kita dali kay Congressman sa pila ka mga bagay angot sa sining iya trabaho bilang kongresista sa siyudad, of course, ang Bacolod. No? On the line now is Congressman Greg Gasataya. Congressman, good morning and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon. Action Boy, mayong aga si mo. May agagid sa aton ng mga tagpalabati kakauturan. Sino sa nga palatunturan. Yeah, salamat kid Kong for your time. Kag siguro ma-start na lang ko. Sa sining 19th Congress, ano ang committee nga ginauyatan nimo, Congressman? Wala pa kita mabasahan Action Boy. We are waiting probably by next week siguro. Announce naman na. No? Although, previously, Vice Chair kita sa appropriations, but this time, the 19th Congress on our third term, may gin-request kita nga isa ka palangakuan sa Congress, which hopefully will be given to us also. Okay. Ikaw, Tibiling, ang inakabing na as a senior member sa atong sining House of Representatives. No? So, siguro ang imo committee sini would be isa ka committee nga masiling naton mga powerful committees man ko. Hopefully Action Boy, no, kiti nga aton gid purpose na mas maka facilitate pagid kita for more programs and projects for Bacolod City and the entire province as well. Sige, we will just wait for that announcement sa imo sa nga mangin committee ba, and hopefully inang ginapangayo nimo hindi lang ko anay mamangkot. We will just wait for that mahatag na sa imo. Hopefully makuha nimo ina kay we know nga kwaon mo ginabayo mo na kay makatrabaho kay para dira kong, di ba? Gani Action Boy, no, kiti since it's our third term, no, as you said, as a senior member sa House, kung kaysa may gatagaan ka preference sa pangabay man sang kung ano nga mga posisyon dira ang pwedeng masudlan nimo, no, sa Kongreso. Action Boy, kiti for 2 terms nakapungko naman kita sa aspects ng education, no, sa naligat, sa finance, no. So this time we are looking at mas malapad pagid nga scope, Action Boy. Ano kung you belong to the to the majority party, majority dira sa kwano sa Congress, no, sa sining 19th Congress, you still belong to the majority? Yes, Action Boy, no. Since kamahin kita sa NPC or Nationalist People's Coalition, and ang NPC
hatag sang iya sini suporta no sa kay Speaker Martin Romualdez no, so nag-vote kita sa iya, so we get part of the majority sa Congress. Oh, may I ask Congressman sa Congress subong mga ano kadako ang porsa sa Nationalist People's Coalition dira? Last count ko was, I think, arak kami sa 45 bala. Hindi ko magsala, action boy. Although kita yung ever since limit lang kami dala ka numbers, because we don't want tuman kagid kadako man sa kongreso nga party, no. So we continue to be in that number lagid ever since, no. Damo ka sinulod, no, but we stick to that. Iti mas nami ko na muna ang numero mo kay maalagaan mo kita ni tanan ng mga miyembro bla, especially sa paghatag sa mga komitiba, no, sang mas better if manageable ang numbers, action boy. Kaya kung tuman ka naman kadako, no, like for example ara ka sa Shin, ang iban hindi mo na matatapkit pala. So better if amo na siya nga numbers. Ang ining Visayan block naton sa Congress, is it still existing until now? Yes, action boy, no. Ara gyapon ang Visayan Block, when in fact nag-meeting gani kami isang third week or fourth week of May, no, with Mayor Alpi as the chairman sang Visayan Block, no. So ara gyapon, it's composed of a little over 40 members ng Congress coming from the Visayas, action boy. Okay. Sige. Congressman, makadto ko di bala sa sining pila ka mga topic nga hambalanta. Ining unahon ko ining parte sa redistricting, no. We know for a fact na ang naligad medyo may kabudlayan tung wala matigayon tungod nga daw wala nakakuha sang endorsement from the City Council of Bacolod, no. Now, subong niya, ari na ang endorsement doon nagidayon yung ginhimo sa Bacolod is to endorse the creation of another district or pagtunga bisang Bacolod sa duha ka distrito, no? Would you mind telling us, Congressman, anong ining proseso ni? How long will this take? Will this be implemented sa sining sa sining tatlo ka tuig ni nga by 2025 may duha na kita ka distrito. Would you tell us ang proseso gini? We're very hopeful, boy, no, nga by 2025 we will have already 2 legislative districts for Bacolod City, no. So ang process is number 1, ma-file ka bill, which we did, no, last June 30 for the reapportionment of the lone district of Bacolod into 2. Then after ka mag-file, i-refer na siya sa Committee on Local Government, which happened last week, no. Okay. Among our priority bills, no, 10 ka priority bills na sulod na ang redistricting. So pag-refer na siya sa Committee on Local Government, i-schedule na siya, no, kay na-assign naman ang chairmanship sa Committee on Local Government with with Congressman Rex Gatchalian. So si Congressman Gatchalian is also upod namon sa NPC, so he's the chair of the Committee on Local Government. So after sina may sa hearing, action boy, dara i-presentar nimo ang imo bill, i-attach nimo ang mga documents, no, like, for example, ang resolution from the City Council, which is a requirement, no. Kay kung wala ka resolution from the City Council, hindi gid makagiyo sa Committee on Local Government, meaning wala ka suporta ang LGU for that matter, no. So it's a necessity sa Committee on Local Government ang resolution of support from the City Council, no. So after sina, probably ako siguro in the next couple of weeks, no, we will also coordinate with the different groups. There is Bacolod, with the different sectors, no, business sector, and we'll try to get their support man via a manifesto or a resolution if there is an organization supporting the redistricting. Although those are just mapanan na siya ng mga padugang na lang balang mga manifesto or support, no. But what is important is you already have the resolution of the City Council. So after na pag-hearing mo, then paimuan ko lang isang mapa, no, ano ang pag-divide ang no, kay
ang usual nga pananawan bala Action Boy nga kung maghimo ka sang redistricting may dalan nga matunga sa tanan. Mhm. For example, Rizal Street. Okay. Kung nari ka sa Piak North ka, Mhm. kung nari ka sa Piak South ka nga district. But budlay kaayo nga may ara ka dalan nga sang duwa ka distrito kasi there are instances sa iban nga barangay ay may ari Piak, may ari man sa Piak. Mhm. So, magplebisito ka pa. Mhm. So what we did is instead of having a delineation road or street for that matter, ang ato na lang is more of the population. As long as katulupaday ang ini nga mga barangay, sa pagtiyakon, ikuha na lang sila Action Boy, upod na lang naton para at least ang laot naton nga ang population would almost be equal Almost equal, to each ho. other. Mhm. Okay mo pala na requirement no population. So muna nga may iban nga mga barangay nga ari diri sa basta katulupaday lang ari diri sa first district and then meron man sa second district Action Boy. In effect, Congressman, wala isang barangay nga ano nga silingta daw mabulag, no? Ang barangay ang isa ka barangay maupo di gyapon isa ka distrito, no? Yes. Kay budlay kayo Action Boy kung ipiyakon mo tong point pala ka na kina kung gamiton ta ang location or ang dalan, Dalan. for example as the dividing point just sang duwa ka district o sang duwa ka districts budlay gid kayo. Mhm. Kasi kung for example ari ka sa Vista Alegre ang isa ka part ari sa south, ang isa ari sa north. Mhm. So daw kabudlay magboto karon. Correct. Yeah. ah. Ikaw higit tayo. So that is why we turn this kind of dalan as what others are perceiving it na matabo. Ginimo na naton yang isa ka barangay dira na gid lang ya kamo upod kamo da para mabudlay makita. So after sinang hearing or presentation sang mga documents dira supporting sina sang redistricting, ang Committee on Local Government will now ano man mahimo sila sang ilang recommendation or whatever. Yes, after sang hearing, Action Boy, kag wala naman sang any clarification sang committee, wala naman sang any issues, no, nga plastado man ang tanan, Mhm. then they will make a committee report. After they will make a committee report, ipasulod na siya sa plenaryo. Pagpasulod siya sa plenaryo, i-aprobahan ng committee report. Then after the approval of the committee report, isalang siya for second reading, no, if there are some questions, regulations, no, or amendments, no, that's masulod sa second reading, no. Pagtapos sa second reading, kaluyan malusot siya, then automatically it will be approved on third. Kagipasaka na sa Senado. So pagsaka sinin sa Senado, Action Boy, ang masalo sini is also the Committee on Local Government Senate under Senator J.V. Ejercito. Okay. Which is also upod namon sa NPC Action Boy. Kag I think ang si JV, si Senator JV has also signified sang pagpabor, no, sa redistricting. Yeah, I think we don't see any problem with the Committee on Local Government sa Senado under Senator J.V. For the support na makuha natin para sa redistricting. Kung may ara nga protesta or go against this redistricting, paano sila Congressman makapalayag sang ilang kuan nga opposition sa sining redistricting? Well, they can just submit to me or write to me para ipasunod ko lang sa Kongreso, or they can write directly sa Congress nga they are opposing or they are against the redistricting of the lone congressional district Action Boy. Hindi na natong kinahanglan ang kuan, hindi na kinahanglan ining ginatawag naton nga daw congressional hearing to be conducted diri sa Bacolod para mapamatian ang tanan nga sektor dire. Usually hearing namon sa House na lang Action Boy. No? If if may need, we can do that also. Pero usually ang proseso sa Congress dito naman lang natin hearing sa House. If those who are interested, may Zoom man, they can also participate in that. Okay. So we understand kung matabo na yung redistricting, matunga na sa duha ka distrito, we will have 2 congressmen sa siyudad sa Bacolod, no? Ang mayor naton, isa lang gyapon ang mayor.
Tapos ang aton mga konsihal, I understand, 8 sa piyak isa ka district, 8 man sa isa ka district. That's correct, Action Boy. So, the political sector would be, we have one mayor sa Gyapon, one vice mayor, and then each legislative district may 8 ka members sa sangguniang. One sa first district, another one sa second district. So that will be 16 all in all, plus 2 ka sectoral reps, no, the ABC or the and then the SK Federation. So we now have 18, 18. Members of the Sangguniang Pangasinan. So ini yang SK kag ang ABC wala ni sila ya sang legislative district, wala ni sila ya sa bilog na Bacolod ni sila. Wala sila Action Boy, no, as is na nga gyapon kiti there's a law ang liga ng barangay will have 1 seat sa Sanggunian, as well as the SK Federation will have 1 seat man sa sanggunian, no? Just like sa ibang na mga lugar, even like Manila, 8 ka or 6 ka congressional districts, isa lang ang SK Federation, isa man ang liga ng barangay. Okay. Ikaw, Congressman, kinti last term niyo subong as congressman, with the creation sang sining 2 ka district, hindi ka man gyapon niya pwede maka-re-elect, no? Well, there are 2 schools of thought, no? Okay. Action Boy, no? Amo ganing ginapa-clarify man nato nina para at least plastado ng tanan bala. Once ma-aproba na ni ang aton nga reapportionment. There are may ara sa mga legal luminaries nati ang 3 ka term that includes also if you will have it reapportion. At may instances man na minatabo sa kalugar na may isa nga nagpa-reapportion, and then I was informed it allows ang COMELEC to run. So all those things should be clarified para at least pagkapot ang po for the sake of clarity paplastar ginato na action. Okay. So may amo gani na the first time ko nakabati bala kung mo nga may amos na gali nga kung nag-create sang districts ang mga last termer nakadalagan pagligihapon niya, no? The first time ko nakabati. May natabo na sa isa ka lugar, I think 2019 ba itong elections, if I'm not mistaken. Although, ang interpretation dito na even if party list ka, magsaylo ka sa, for example, sa district, counted na siya as 3 terms. No? Kaya may ibang gamba natin, what if Congress district rep ka, then after mo 3rd term mas ka party list, allowed ka kung hindi. Ang legal interpretation siya hindi ka allowed. That is also considered as part of the House of Representatives, so even if from district nagsaylo ka sa rep. So ang instances lang like sa iba ng mga party list na for example pagsulod mo tunga-tunga na sang term mo, hindi full term kaya siya na is full term. So dira ang mga debate sabi questions na nagaginawa kasi there are some, for example, party list members of the House na pagsulod nila I think daw tunga-tunga sang term na. So, like for example, last term, isa ka party list sa Iloilo, pagsulod niya, first term niya, tunga na lang. So, she was allowed to run, I think, until 3 terms? 3 terms. Ikapat? Yung isa was, hindi full term. Natabo na, I think, there is ato, sa kay Congressman Paduano, bla, kay Karaps. Oo, di bla, natabo na sa iya, nga pag una ito pagpadalagan, daw kadamo sa mga questions to, nga daw kadugay siya nakapungko. So, sa pagpungko niya, until now, ika-4 niya na nga termino ang subong 2022, ika-4 niya na nga termino. Yes, Action Boy. So, amo na sila, amo nang mga legal things which magkakatabo dira sa house abi. Kadamo naman instances nga nagkatabo kangay sila. Siguro ang kwanti galing kay ang ginahambal tana nga kung may creation of another district kag ang congressman no is on his last term can still run suno man sa imo samba ang ginpasugtan sa COMELEC, so that would become a precedent naman sa sininga kwan sa sininga creation naton sa district ang 2 ka districts.
Yes, Action Boy, no? Amo na, Mm. on my part, ako yung for the sake of clarity mga na siya. Oo, oo, oo. So, at least, Kag, why there any legal issues, may doubts with regards to those things. kaya siguro tagon naman niya nga this creation of another district is hindi man ni self-serving on your part para nga makadalagan ka. Kaya Of course not, hindi of mo lang course ginaduso na ni sa ever since dugay na niya ginaduso no. Even before Yes. your last term na dugay na niya ginaduso ang creation sa duha ka district Gani, 2016 ko pa rin file eh. Mm-hmm. So, pila na, ikatatlo ko na kiningat Gani. pag-file sang bill. Although, ang past two instances sa gin-file natin 2016 and 2019, wala gito siya makalusot sa Committee on Local Government because wala sang resolution from the Sangguniang Panglungsod. So this time, as early as now, we already have the resolution. So we have complied with one of the most requisite requirements sa Committee on Local Government. Sa resolution of the House. which was not done previously. Kaway gid mahimo no before. Anyway, Congressman ka pwede naton maplastar man sa atong pumuluyo. What are the benefits? What are the advantages sang creation sa duha ka district? First, good Action Boy, it's legally, no, amo gid na ang nasandig sa atong sining konstitusyon ngati the moment you reach a certain number of population, you are allowed to have X number of representation sa House. So we should avail of it kasi legally ara na siya eh. Kag para na yan sa atong Bacolod. Number two, in terms of income, in terms of economy, in terms of additional projects and programs for the people, favorable na yan para sa atong Bacolod. No? Kasi dugang pundo no ang magasulod diri sa aton, dugang nga mga programa ang magasulod diri sa aton. Kag no less than gani ang aton nga previous COMELEC head diri sa Bacolod nagambal nga with sa kadamuon sang aton butante diri the district is long overdue. Okay. Ang creation sang duha ka district, Congressman, would not result to creation of additional agencies sa aton gobyerno, no? Aton agencies sa gobyerno will still stay, no? The same? Wala na Action Boy, no need na for the establishment of or pagdugang sa mga agencies, no? Ang dugang lagi sinadaya would be another office dito sa dito sa Kongreso. Amo lagi na gidugang mo abi. The manpower, no, amo lagi na ang dugang. But diriya wala man kiti ang national agency ga cover man sang bilog eh, no? Like for example, if you're talking of DPWH, it's for the entire city of Bacolod. So no need naman of having another engineering district for Bacolod City. Sige. Anyway, isakto mo na gurong ginambal kung sa palamangkot sa ako niya tining Bacolod ni madayon gining redistrict tining ko dayon gina yan, no? So I think daw medyo ara na ko na sa dako nga porsyento sa akon nga pagka-positive sa pagdayon gid sa nga duha ka district diri sa siyudad sa Bacolod, no? Sige, Congressman kadto ko sa NIR, no? Yes. Another thing ginapaabot naman ining NIR. Di na kita sining ang pag-creation sa nga Negros Island region. Di na kita sining face subong ano na ang status ni sa mga Congressman. Ako ang Action Boy pag-file para to sang bill last week, no? So gin-refer naman to sa mga committees, no? Ang bill na gin-file for the creation of the Negros Island region. So same na nagyapon na process, Action Boy, just like redistricting, no? May mga support, no? And then the opinions ng executive department, no? Mga different departments of government, ipatawag man dira, no? And then may hearing man nga pagapatigayon ng Action Boy. So it's the same usual process pag-file sa kahagna o sa kabil Action Boy. Okay. Dadala ni siya sa 10 kuan ninyo priority agenda? Yes, no. Gindamo kami nagpirma sini Action Boy from dili sa aton Negros, no? Kiko ang nag-file, then damo kami nagpirma sini. And then may separate bill ma'am ko di ko sila ang file si Kong Juliet mo. No? Kag I think may iban pag ito nga nag-file man, but consolidate pa lang na siya into one
bill the moment na maaprubahan na sa committee ba. Consolidate na siya, so pag-consolidate siya na, ipasulod na lang sa gilayon. Okay. Pero ini congressman ng kuan, kundi may proseso pa man niya ang kuan mo ang bill creating the Negros Island region. Is it true, no? Even before the approval of this bill, kung maaprubahan naman siya kag sigurado, makita ko do maaprubahan ni siya, no? Ako positive ko sini. May ara nga ipagwa ang executive order ang presidente creating the Negros Island region even before the approval of the bill. Ang ining information was relayed to us by Mayor Alpi. Okay. Action Boy, no? I think there is a possibility, no, nga prior to the approval sang layi sa Kongreso, kag I think even sa Senado, may himuon ni sa ka executive order to such effect. Just like sang pagtukod dito sa NIR bala 27. Hindi, before sang kuan mga 2014, 2015 guro. Kay pag 2016 to kuan ni mo ni presidente mo. Di ba pag presidente niya ho. So even before 2016 natukod ang NIR tani diri through an executive order ni presidente Ninoy Aquino, di ba? Yes, correct. So muna siya, so through an executive order nga ibalik ang Negros Island region. So ining information was relayed lang sa amon ni Mayor Albi. Okay, sige. Anyway, total preview ka man dira sa bill ngayon pasar. Ano ang pagplastarize ni sa mga agencies, Congressman, if you have an idea, kung in kaso maaprubahan ini nga bill? Well, similar to what happened sang nagligad nga sang NIR pa, Action Boy, ngati. Although ang isa dari ka mag-uabi is nag-signify isang interest man ang Siquijor nga mangin kabahin sang island region, no? So it's Negros and Siquijor, Action Boy, no? Kiti ang kunang taon mong Siquijor is closer to Dumaguete than to Cebu. So amuning panibag-o abi, ang iga-discuss lang sini would be number one, the usual, ang location sa mga regional offices. Correct. Amo naman na siya. And then possibly if may ari diri sa Bacolod, we can have satellite offices dito sa Dumag, no, vice versa, no. So malanang kinanglan ni ipang iron out Action Boy. Okay, so amo gali matabo, no, nga hindi magisiling daw bintaha ang pihak, disbintaha sa pihak. Kay kung may regional office diri, let's say for instance, ang PRC abi may regional office diri sa Bacolod, it will have its satellite office man sa Dumaguete para man didto sa ilang hindi na sila magkadto dire, no? Yes, Action Boy, no, just like sang gakatabo bala subong sa aton, may mga regional offices sa Iloilo, and then may mga satellite offices may boundary sa aton. Okay. Bacolod, no. But this time mas manami gid nga iibutang nga lahi ang ini nga mga aspekto like for example subong ang PRC nag-file pa kita sang bill na dapat ni RD sa satellite office sa Bacolod, no. Kin-refile naman nato ni liwat kay wala matapos sa Senado. Ang CHED for example, same thing, so need mo pa nga mag-file sang bill sa Kongreso para may ari ka sang office diri sang provincial office ang CHED diri sa Bacolod. Kag iban pa man nga mga ahensya kag sanga sa gobyerno at regional office sa Iloilo, but if you have a bill na nga i-incorporate na nga daan tanan mas mangin mahapos. Correct. Kag hindi man hindi man magsiling to iban nga bati palabang gid ang Negros yo kay daw kadamo nga daan naga Negros da kung mga congressman nila daw ka mga baskog daw sila guro galabi na da sa ila ng opisina, no. Para nga fair, no. Actually hindi man subok like for example sa amon sa Visayan Block nami ang rapport nami ang istoryahanay. Pag-meeting namon gani sa Visayan Block ara man to si Governor Teves do ara Block di ko magsala. Upod man siya kay sa tatlo ka kongresista sa Oriental, no, pagdiri man sa Occidental, ang anay congressman sang Siquijor,
nga subong gobernador na ara man dito. So do okay gid mas hapos ang pag-inistoryanay. Sige. So, ano, Congressman, like the redistricting bill, are you also, medyo positive ka man nga this will be passed before sa 2025? We are hopeful gid. Action Boy. Siguro tiyang istorya na ganang madara. It's more of the food to no? Ang mga funding requirement to dahil gid man ang malawig-lawig gid guro nga istorya na kiti. In essence, the concept, the benefits, the acceptability, ang support is there. So ang istorya na ganang guro yang funding requirement in establishing regional offices in either sa Dumaguete or diri sa Bacolod plus the manpower. Okay, sige. Lastly, Congressman, makadto ko di bala sa do amo gini nga ako do excited ko sa niya ho. Kay I remember sa nagligad nga nag-istoryanay kita na tandog naton ining ginatawag naton nga creation sang economic zone diri sa siyudad sa Bacolod, no? Nga which sa ako niya tikdako ija kayong impact kadako kayo nga bulig sa Bacolod if we can have this economic zone diri sa siyudad sa Bacolod. Ano na ni Congressman ang status ni? Gin-refile siya na kon Action Boy kay if you can recall sa nagligad ng term nakalabot siya sa Senado sa idalom sang komite ni Senator Amy Marcos, no? So naka-hearing na kami sini on 2 occasions but naway gid na tapos kay tungod after the hearing after pila ka mga sinimana to nag-start ng campaign period kag recess na ang House so wala na gid or ang Kongreso so way gid siya malabutan nga na diskusyonan sa plenaryo sang Senado, no? So gin-refile naton ang pagtukod sa Bacolod Special Economic Zone but this time with the announcement of the President sa iya sining SONA nga ga-encourage or tawag set sang policy direction of having eco zones sa mga kaprobinsyanan. Dako ang atong nga pagkantaw nga hopefully malusot na ini sa Senado. Action Boy kiti dako epektos ni dako ni sa kayo nga butang nga makabulig sa aton sa ekonomiya, duga nga pala nga buyan, duga nga investments, opening new growth areas for Bacolod City, additional come sang syudad in terms of real property taxes, no, more opportunities sa aton nga mga pumuluyo. May na-identify na kita nga lugar nga butangan sa ining economic zone, Congressman? Well, ang aton sini nga bill nagaplastan ang isa ka body or Bacolod Special Economic Zone Authority will be established. Kag sila na niya ma-determine kung areas ang pag-convert into an economic zone. Muling intent ida based ang bill nato nag-decide. So with the Bacolod Economic Highway which is ongoing, nagalabay ni pila ka sinda ginalabian ni Bacolod. So definitely there are hundreds and hundreds of hectares of tuta nga dali sa Bacolod which will be available for this, no, Action Boy. Ang ining magsilang kita may ara kita nga economic zone diri sa siyudad sa Bacolod. Siguro this goes with the project. Ang kuan manguro ay I don't know if I'm correct nga ang pag-develop man sa aton nga port to para nga makadungan man sa makabulig sa sining economic zone. Yes, kiti kinanglang gina Action Boy. Nautod si kung sige liog lang ko Action Henry, no? Kay importante ni sa maka-action ang economic zone mo, no? Kay this would create more job opportunities, pagsulod sa mga investment, of course, resulting to dako ang income sa Bacolod, mas madamo ang opportunities para sa trabaho. Sige. Kung you were saying, we're talking about the port development sa aton nga port. That's correct. One thing siya, requirement na kung meron ka isa ka economic zone, advantages yan, no? Kung bastante mo port facilities, no? Meaning airport as well as the seaport, Action Boy. Amo na nga, ang aton gani, aside sa economic zone, may gin-file man kung nga bill
nga magatukod sa Bacolod Ports Authority. Aha. In line with your question, kay ang ato ni purpose kung paano improve bala ang syudad sa Bacolod in terms sa isang so yung ang pag-file ng doon Mhm. ang sa Bacolod port If ever ma-create naton ining Bacolod Ports Authority, din isa under nga ahensya kong. well Dali lang, daw ga choppy ang sulod ni Kong. Liwag sa telepono lang biya. Hello. Kong kay daw ga Hello. chopping Yes. sulod nimo. sorry. Oo. Sorry gid ko kay ikuha ko dani di plastar ko mayo kay importante ni atong inahambalan no. Hence liog na lang ko bisa piya ka linya hence para nga ma-direkta ta. Dali nam lang wa. Ang chimpo naton before we wind up sa atong sining pag-istorya diri kay Congressman Greg Asataya no. So ang plano is to create Bacolod Ports Authority no, which would be the one in charge sang aton sining pagpasanyog, pagpauswag sang aton sining port facilities, seaport facilities especially no. Kay iti importante ina para sa sining natawag naton nga economic zones. Kung sige liwat kong dito kita sa Bacolod Ports Authority nga imogin file nga bill. Ang Bacolod Ports Authority, Action Boy, ang iya sini intent gid nga it somewhat will have our own PPA which is localized, which is decentralized, na instead of the operations or instead of the policy nga magasaka pa sa national government, it will be directly under the Bacolod Ports Authority through a national law which will be created. No, so you will have your ports administrator or ports manager for that matter, and then ang imo sining ang imo sining income hindi na mag-employ back na dari sa atong Bacolod meaning na pagpasaka to sa national ang income sa imo sining mga ports dari sa Bacolod, and it's somewhat decentralizing no, or devolving national government ng mga functions kay natabo naman sa iban nga mga lugar. Sa di nga lugar kong can you point out sa pila ka mga lugar nga may ara na sila? Ang Cebu has its own ports authority, Cebu Ports Authority. So if they were allowed through a national law nga may ara sa ila dito, no, and possibly we will also be allowed to have it diri man sa atons Bacolod. Kadako tani gisin ang benta for Bacolod no. Na-imagine ko lang bala ang mag-generate sining employment, mag-generate nga income for Bacolod which should redound sa damo pagid nga mga serbisyo nga matag sa Bacolod noon daw ma-imagine ko bala kung ang mga bagay Gani Action Boy kiti gin-file ko ni siya actually previous Congress pa no, but wala man siya isa man sa mga wala matapos naton ng mga bills. So muna nga pang third term dagin pang refile tayo ni because kapati kitang dako gini ang mamulig sa aton diri sa Bacolod if we are because we are now preparing Bacolod City as the economy is opening up, and then for the future man sang mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod no, once mapag-establish mo na ning mga layi, establish mo na ning mga policy directions, it would be easier for all of us no, just like for example ang layi naton sa health ara na pangpastar naman naton, so we will now concentrate on these things for Bacolod City. Okay. Natandog mo kay nako nga ang aton sining economic highway ongoing ang iya sining nga construction di nakita dampi sini sumong Kong. Ang ini nga year Action Boy na resolve na ang mga right of way issues diri sa area sang Barangay Felisa no. So dako kini nga butang we will not be able to connect Sumag to Mansilingan kay ang way nilang matapos nga part na mo na sa may Felisa area no. So with the right of way concerns resolved, ma-implement na dira, ma-connect na. And then ang dito na lang sa area sa north no, ang diri sa may before sa Granada na marikta pagwa sa Mandalagan, Bata, Riktas, Talisay, kinistorya na namon sa Secretary Bunuan sang DPWH sa nagdigad nga Webes ang
aga. Mhm. And isa ni siyang gindiscuss kinakon sa yaman ang right-of-way issues sa economic highway. No? So I think tutukan man na sa DPWH Undersecretary Bunuan ang ining mga concerns naton kay once ma-resolve na right of way na gid man nagka-delay action boy no kay we do understand kay ang mga landowners also want nga mas dako nga valuation sa ila siniduta nga pagabayaran sang gobyerno pati ang gobyerno hindi man niya outright maka-increase sang ila valuation unless determined by the court no kati mera man niya ginahimo nga appraisal ang national government which kastik man dira ang DPWH. So hopefully ini siya ma-resolve in the next couple of months para matapos ang may kaya mo man tong gin-request kinaton sa secretary nga kung pwede matapos na makonect ng sumag pagka Victoria sa action point. Anyway, kung lapad ka da duta kag mabaligya ang porsyon sina for the economic highway, mataas mo na ng value sa yung duta mo dalang bawi no? Definitely, no. So ang paglabay pa lang sang balance sa imo for example, you have 100 hectares malapyan dira impact no kay for example kung dumdum ka action boy diri sa kabog sa pila ang presyo sang duta makabaka pa 400 500 per square meter isbong niya tagpila ka libo na bagos ang duta siling ko daw kung nakabakal tatari sa una magaling kita may tinog bakal mo anyway I understand nga ining project ni pila ka tuig ni nga kung iyas ni nga period pila ka tuig ni para hasta matapos gid. Ari na subong sa kanila do final stage na kita subong action boy. Kasi ang pag-resolve sa highway issues amo man ka pa-cause sa district once resolved na ni siya mapunduan na gilayon sa national government through DPWH kaya to submit ko man to kayo secretary gani ang proposal kung pila na lang ang bilin abing ay punduhan sa national government para matapos na ang diri sa aton sa Bacolod side. I understand nga sang pag sugod kasi before magsugod ginatawag nato ni ining economic highway as a showcase of all mga circumferential roads bala naton or highways no nga do nasilingan ni naton nga do 8 lanes ini siya nga economic highway kung subong na nakita naton do ari pa lang kita sa daw pila na 2 lanes pa lang 4 lanes. 4 lanes, no? Okay. Doon pa kita sa 4 lanes. Kitungod nagtutok sila sa kwan gid sa right way, no? Kiti right of way. Kung dalagi ko dalang kong kaya daw gakwan ka choppy ka naman base ang imo nga posisyon ba signal mo kong liog lang be? Hello. Na okay na kong. So ang as a selection boy ang concern mo lang gid is right of way no so once ma-resolve ni siya just like sang diri sa Felisa no kung mapundo ang national government tapos hindi pa kasulod kaka-delay ang proyekto sa muni nga kay tungod resolve na tanan it would be easier for the national government magbutang pundo precho na gid lang rin sa sumag hasta diri man silingan okay so amo lang nagali ang nagpatrasar sa aton no so kay na resolve kung ma-resolve na ina sige na niya construction kung may pundo na sige na niya hasta nga mag 8 lanes sigita. Correct action boy correct na siya kiti ang tungod sang budgeting na ginahimo subong sang kwan sang national government nga ipunduhan na nila what can be utilized for that year. Correct. So kung magbutang sila dako nga pundo kag hindi ma-utilize apektado man ang imo pundong ibutang for the following year no so muna nga hindi sila kabutang dako gid nga pundo tungod hindi ma-utilize pa sang DPWH so right now nga tungod na address ng road right of way concerns they can already provide the funds which will be used up by the agency kag maubos nila in a year action boy. Sige. Well anyway Congressman no ako lang mambag ko sa Bacolod no sa natanaw ko sa dalagan subong the best is yet to come for Bacolod no damo gid sang ginapaabot subong ang Bacolod sa sining masunod nga 3 ka tuig no kag I am very hopeful gid
nga this will redound to more job opportunities, more income for the people, for the city of Bacolod, nga which should redound to more services, social services, for that matter, no, kag kabay pa, no, nga initanan nga ginaplano nimo for Bacolod mahimo tagid within this sa sinay masunod nga 3 ka tuig kong ako personally I'd like to thank you for doing your best para sa siyudad sa Bacolod kaysa pumuluyo nga Bacolod noon kong. Thank you, Dr. Boy. And that's the reason why nga pagpamangkot mo kay na kung anong committee ba nga luyag naton sudlan, amo na ang isagit nga ginaayagin naton because we know once we will be able to will be elected in that committee, dako gid ang mabulig nga patuman ato nga pambal ng program sa Bacolod City. Sige. So, Kong, salamat gid for your time. Sunday subong, family day, pero you give us your time. Salamat gid, Congressman Greg Gasataya. Thank you and good luck. Salamat man, Action Boy, mo power sa inyo sa radio. Sige. Mga ka-aksyon si Congressman Greg Gasataya. Amo na sining ko bilang the best is yet to come for Bacolod. Kag ako kuan ko ado medyo positive gid ko sa ang akon sining pananawan what will happen to the city of Bacolod sa sining administrasyon subong sa sining termino sa aton nga mga opisyales sa siyudad sa Bacolod. So kita man, let us be hopeful, no? And pray for our officials sa siyudad sa Bacolod nga matagaan sila sang puwersa, matagaan sila sang kaalam para nga maghimo sang kaayuhan para sa Bacolod kag sa Bacolod noon. Good morning dira kay Migutawan Bolgalyo sa Las Vegas, Nevada. Inday Blaza, kay Rochelle Fulgencio Susana, kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa may barangay Tangob. Of course, from Rochester, Minnesota. No? Kay classmate ko na Edwin Escopel, Fernandez Eric, Che Zamora, Ray Flores Barrioga, kag Sam Ticao. May aga. Sa tanan nga naupod sa aton, diri sa Kapihan sa Aksyon, nga nidulungan sa inyo sang Dr. Fritz Green Coffee. Ang Dr. Fritz Green Coffee, may double action antioxidant, bangod sa green coffee beans, kag mangosteen seed. Kag available ni sa 3 ka variant, ang light sa Kapihan sa Aksyon. Good morning manda kay Daisy Santuyo Lisaw, kag kay Bro Kodera Mike Carbiliedo. Kita liwat sa sunod nga Domingo sa Kapihan sa Aksyon. Upod gyapon sa inyo lagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!